Maayong hapon, abyan. Maluyag ako magtuon kaapod nimo karon nga hapon sang balaan nga kasulatan o konsagrada eskritura. Kay madamo ang mga tawo nga nagkahibalo sinsang Biblia pero hindi sila makahibalo kung ano ang ari diri sa sulod sining Biblia. Gani karon nga hapon luyag ko magtuon kaapod nimo. Ang masani nga pamangkot sa mga tao, ini ang Biblia, ginsulat lang sang tao. Pero, magpasalamat kita nga tao ang nagsulat sini. Agod, nga kita nga tao, nga importante nga tinugas sang Ginoo, makahibalo kag makahangop kung ano ang gusto silingon sining kasulatan. Madamo ang nagasiling, nagasayop ang mga tao nga kaya wala sila nagausisa sang kasulatan. Kung aton basahon ang Mateo 22:29, nagasiling siya, nagasayop kamo, kay wala kamo makahibalo sang kasulatan kag sang gahom sang Dios. Gani karon nga hapon, kinahanglan aton iniusisaon ang kasulatan, kay nagasiling diri sa Juan 5:39, ginausisa ninyo ang makasulatan, kay naghuna-huna kamo, gamay kabuhi nga dayon, kag ini sila amo ang nagapamatuod sa akon. Kung aton basahon ang Sagrada Eskritura akon ang Biblia, mahibaluan naton nga may kabuhi nga dayon nga ginasad ang Ginoo sa sadtong mga tawo nga nagabasa sini kag nagausisa sini. Kag ano ang aton makuha kung aton ano isisaon? Siling niya diri sa ikaduha nga Timoteo 3:16 kag 17 nagasiling siya, ang bugos nga kasulatan ginbugna sang Dios kag mapuslanon sa pagtuon, sa pagsabdong, sa pagsaway, agod nga ang tao sang Dios mahimo nga himpit kag maaman sa maayo nga mga buhat. Nga kinahanglan kita mag-usisa sang kasulatan, kay ari diri ang mga instruction kung paano ang tao magkabuhi sing matarong agud maaman kung magkari si Ginoong Hesus. Kay si Ginoong Hesus magabalik niya sa ikaduha nga pagbalik nga magkakuha sang iyang katawhan nga nahanda kag na-reforma ang ilang mga kabuhi. Ang iban nga mga tao nagapamangkot sini ay ginsulat mo lang ina sang ordinaryo nga tao. Apang buot kabalaabyan kung sino nga tao ang nagsulat sini. Siling niya di sa ikaduha nga Pedro 1:21, wala sing mga pulong o kontagna nga nagaabot sa tao, kundi nga mga balaan nga tao sila nga nagsulat sini nga ginatuytuyan sang balaan nga espiritu. Kag siling niya, ining mga pulong, ano ang kapuslanan o kun ano ang aton mapatubas kung magtuon kita sining pulong o kun sang balaan ng kasulatan. Siling niya sang Salmo 119, siling niya 11, nagasiling siya, nagaapin ini sa aton agud indi kita magpakasala. Gani, ang balaan ng kasulatan, kung aton ini tun-an, magahimo sa imo nga himpit, magahimo sa imo nga balaan, kag magahimo sa imo nga tawo nga bagay litunon dito sa ginharian sang Dios. Siling niya pagid, ano ang patubas o kung ano ang resulta kung magbasa kita sa kasulatan. Siling niya sa bugna 1:3, nagasiling siya dire 1:3, ang patubas sini mahimo ikaw nga balaan kag bulahan ikaw nga tawo. Basta bulahan gani nga tawo, maayo ina nga tawo kung ginasiling siya nga bulahan. Gani siling sa Juan 5:39, siling niya, ginausisa ninyo bala ang kasulatan, kay nagahuna-huna kamo nga may kabuhi nga dayon, kag ini sila amo ang nagapamatuod sa akon. Abyan, kinahanglan kita magbasa sang Sagrada Eskritura, kag sang balaan nga kasulatan, kay may kabuhi nga dayon, nga ginasugid diri sa aton, kag ang pamangkot, paano naton inamangkot. Nagsiling sa ikaduha nga Timoteo 3:16, ang balaan kasulatan nagasabdong, nagasaway kag nagatudlo sa tao nga mahimo siya nga himpit. Gani dako ang mapuslan naton o kun ang kapuslanan sang pagtuon sang balaan nga kasulatan, kay magahimo siya sa imo nga balaan kag tawo nga bagay magpuyo dito sa langit ginaman sang Ginoo. Ginakinahanglan kita magbasa kag mag-usisa sa Santa Biblia agud mahibaluan naton
ang kabuhi nga dayon ginaaman sang Ginoo sa mga naghigugma sa iya, hindi lamang sa akon kundi sa imo man abyan. Gusto ko ikaw maging kaupo dito sa ginharian sang langit.